komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman ang mga palangga na muntag para mati? Region wide mga palangga kita sa nabilin 9 minutos o kung isa ka oras 15 minutos karon nga adlaw Miyerkules Petsa 7 Miyerkules na mga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa grandan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team aton sining mga correspondent kaliwat naman nila sining pagdulong sampin nakaulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang ato sa patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sang Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules ka edisyon, buylog naton ang puwersa, aksyon, Eden, Teya, Abuso. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang ko na may, ariya lang kon mais. Importante, way lang Malaysia, aksyon, papang, Nixon, tahom. Ang ato mga pagbantay sang mga updates sa balita nasyonal kag sa balita international. Monitoring Center sang Aksyon Radyo Bacolod, Miyerkules edisyon. Sa gihapon, buylog nato ng puwersa, aksyon, ang defensor. Updal magkita sa ato sining ang mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin,
transmitter sa control tower dito naman sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sila katang kurban Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagat inyo palatuntunan. Oy, sa mga maninay, sa mga maninoy, preparar. Sa mga ihada kag ihado, preparar na para ganar. Ihada kag ihado, liwat naman pat ini ang numero sa kalendaryo. Ilan na lang gani? 79 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabili pa kita nga bali 86 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Ay, patrol! Isip mo na barasan sa inyo sa Milo Action Radio Philippine Standard Time alas 9:49 na. Mabulubog na ang lakat subong sang panahon ha. Mauluulano naman ini nga mga sinimana ho. Do kada hapon do nagatiri gidang kahaponanon kung hindi mag-ulan no. Actually, way tabagyo pero may nasiplatan nga low pressure area sa Dait Camarines Norte. Amo ning rason ko nga ang kita diri sa Visayas maka-experience sang maululanon nga panahon. Bangod gin pabaskog pa sining low pressure area nakita sa Dait Camarines Norte ang aton nga hangin habagat. Amo ning rason kun nga akon hapon so hindi ginaton malikawan do naga tibi gayang kalibutan bisan gani adlaw magulog-galaw mo ng panahon naga amat-amat na kadto sa sirom pero dara pagi ka nagadamol ang galum dugay-dugay bundak ang ulan. Pagbundak sa ulan bisan 30 minutos lang matik mga purok, may mga barangay diri sa Bacolod dali magdalom ang tubi. Speaking of dalom sa tubi, hindi na da maulihi ang ako nga purok. So, kung hindi sa bagulan, sige-sige, kasi mo lang magsubside tubi. Ayun na rin kumparar kita to sa Luzon. Sa Luzon, sa Metro Manila. Ang Manila ay akong magbaha. Binulan. Ang magubas ang tubig. Jadi sa ato nga niya sa mga bulo barangay ta. Bunda ko niyang ulan baha pag isa kadlaw hindi mag-ulan. Diba kadlaw hubas na yung atong tubig di. Amo lang bulo bintaha ta. So, nevertheless, amo ni nga lakas ang panahon. Pero may ginapanumdom ta sa mga naga-star sa mga panghigaron sa aton baybayon. Sa mga panghigaron sa atong sinisuba, mga balay ba nga naga-star. Mo na nga tiyempo, ulo aligmat kita ha. Basta kani maulano ng panahon, ulo aligmat kita. May mga instances kung kaisang sa Bacolod way gaulan, pero sa mga nabukid nga porsyon sa aton nga mga banwa kag syudad gaulan. Delikado da magdalukdo ang tubig bla alin sa bukid magagi sa mga suba naton di. Amo nang likawan tang aksidente kadumdog amo nagligat tong semana nga daw pila to tatlo gitong patay sa Bacolod. Naging anod sang baha ang tubig alin sa bukid ang tabok nila sa suba nagadalukdog itang karen sa tubig dalas dasi dalasa ginanod sang baha.
Gumasapwa na rin sa mga baybayon, coastal barangay natin sa Bacolod amo na sa mga balay na nag-istar sa Suba ulo aligmat gid sa amo nga tsimpo. Hindi kayo magsalig kasi mo may mandi gaulan sa Bacolod gaulan gyud pero hindi kay mandamon. Pero takbalos bukid to pero ting ulan. Amo ra sa kun ka kung mag saludo ang tubig halin sa bukid lumabay sa mga mayor nga Suba tapos kagid kasi kibot ka lang lalim mo namin tulog mo dito kaya ang katri mo daga tulutaw nagli sa sa Suba sa baha sa mga tsimpo nga mo ni hindi magatag kumpiyansa hindi magpulo-paligo sa mga Suba hindi magtabok-tabok sa Suba sa ulan ay kadelikado okay. So, ito dapat kabalakan kasi sa Pag-asa daw malayo sa tsansa nga maghimo ning bagyo. Ang LPA nga nakitaan sa east sang dait Camarines Norte. Hindi man kasi man bukadamo sa mga aksidente kag mga insidente no? Hindi nga adlaw lang 7 ang patay mo. Hindi lang adlaw lang, Miyerkules, balita sa Negros Occidental kag sa Negros Oriental. Isip ko, mga 7 gitang patay. Hindi lang adlaw. Puro inatanan makasiligni nga mga isilente, makatindog balahibo. Kaya nasang ugto, may natabo sa may Sitio Manggao sa Barangay Lumbia, Banwas, ang Kawayan. Patay ito ang 27 anyos ngayon na blos matapos matiruhan sang pakaisaya pagkatapos este sang tiyo ya ang nagtiro tiyo ya niro sang tiniro ang 27 anyos ngayon na blos nalokpa naman sang Granada ang kwan ang tiyo ang inablos ka na tiruhan patay ang tiyo ka nalokpan sa Granada patay man patay nga galapta ang lawas ang biktima mo galalabog ko di nga malparahi sang lugar nga sa din naglupok ang Granada patay gidi ang kwan ang ining biktima nga si John Ray Dilicario kag si Roy Dilicario magpalakaisa ini lunsay pumuluyo sang sitio o sang barangay Abaca Banwasang Kawayan. Ang istorya sini kasi sa papangusisa ni Police Major Lowell Garinganao, ang hepe sang Kawayan, gintiro ni Renji Labayen si John Ray Dilicario. Pagtiro ya sang 12-gauge shotgun, hindi patay ni ang biktima nga 27 anyos nga si John Ray Dilicario. Sang nakita ni Roy Dilicario na napatay ang iya sinihinablos nang pauli ni sa balay nila kag nagkuha sa kwan nagkuha sa duha ka granada kay balikan niya ni si Renji Layan na nagtiro sa iya sining hinablos. So natabo ang pauli ni Ray Dilicario sa balay nila para nga magkuha sang duha ka granada. Ang isa ka granada nakuhaan na pinikwan ni Dilicario. Kaghanan at tani nga ihaboy ang granada kay Renji Layan nga nagtiro sa kay John Ray Dilicario. Sus na naman nga di malas kag disgrasya nga nakadusmo.
Ini nagauya sa Granada nga si Roy Delicario abaw sus lumupok bauti kwan gid sa malya gid eh. Galalabog ang tiil kag kamot ni kwan ni Roy Delicario sang maglupok ang Granada. Patay man eh ang tiyo. Nagtiro sa kay John Ray Delicario, si Ryan Layan, si Ara Subong daw sa custodial facilities ang Kawayan PNP. Ang kinalinan sila actually, away pinamilya man lang mo. Ambot nga nagpunto, nagkatop sa punto nga nagtiniruhay, kag naghinabuyanay kay Granada. Yung resulta, patay gid ang ining magtiyo. Kainasang hapon sa Negros Oriental man, ba ini makasilig ni mga insidente? Sa Negros Oriental, sa Himalalod, Negros Oriental, 4 man tong patay. Ang nagkalapatay, sad to say, mga malam na ni, mga senior citizens. Kwan mong ginarado sang kwan, sang pick-up, ang balay nga nagapungko niyang 4 ka mga tigulang, oh. Ginarado sang kwan sa pick-up. Kaya na lost control ang driver. Ang driver, senior citizen man, 62 anyos man. Ano man yung disgrasya, naging malas, itong mga senior citizens, masang wala pa ni matabo ang insidente, kulo kadlaw mong kaduludugsin kag nag-ulo istoryan. Bakit ka pangapining 4 ka mga tigulang mo ikadalan sa kapihan da ni Milagros tong isa man sa napatay. Kapulo pangapining 4 ka malam ikadalan ka kapihan ara man sa ikadalan mo highway mo lang. Ano nga disgrasya nga ining pick up ag naman niyo sa isa man ka senior citizen nag-overtake sa isa ka close van. Diyos kaya na lang alang. Nadulaan control ang kwan ang pick up ni about it diretso ito sa nagapangaping 4 ka malam to ginarado gid sus patay ni ang 4 ka malam duwa diri on the spot patay ang 2 ka malam nadala pa sa ospital ang edad sila 82 sa nagkalamatay nga 4 ni ang mga edad nila 82 76 72 65 yamak mo kadlaw ka lang, lustorya lang ka mo si Gadala na pro pangapi madisgrasya ka pa imo yan waygid pinanghunos na tong mga malam to sa narosdak tong payag-payag to sang isa ba sa napatay si Lula Milagros amak pong aksidente ni adlaw no. Lesson learned ini sa aton nga mga kaaksyon kung magdala ka mo sa lakyan hindi lagi mapadasig lagan. Ano siling ko bala? Kung hindi man lang emerhensya, o hindi man lang kaginadalian magkadto sa imo destinasyon, mas better ngayon nahinay lang. Pinamilyab lang adlagan. Hindi lagi magsalig, ha? Importante ka, pag-abot mo sa destinasyon mo, safe and sound ka. Mo ginantakos ka dumdumon, gid, sa aton nga mga pumuluyo. Specialmente sa mga driver, ta. Kung hindi man lang emergency, hinahinay lang. Kining sa mga katigulangan ang robato nagasibing ang aksidente unay sa lawas ng tao. Pero kung nagahalong ka, aksidente ka, hindi ka matamaan. Diba? Pero kung ka nagahalong, aksidente ka, pero tamaan ka gidi. Ano niyo? 4 gid ka mga senior citizens nagkalamatay sang ginarado sang pick up ti amak mo gaplo pangapi kay mo si gadalan para duhon kada imo sang sang pick up ayo sa Escalante kay na sa ugto may gintiro man sa barangay Janay Escalante may gintiro man to patay man isip ko anong gigani 4 sa Himalalod Negros Oriental 2 sa Kawayan Negros Occidental kag isa sa
barangay dyan, Escalante. 7 gid sirado, patay. 7 ang patay. Ini lang adlaw. Grabe, no? Muna halong-halong ta. Kay kabudlay, nagusto lang ta kadlagan sa atong salakyan sa dalan nga daw hari ka. Tapos kag dumdumo nyo nga ang kabuhi ta. Isa lang. Ayos. Sa kawayan to kay nasang aga to may baha-baha man to. Tungkol sa wala man tuntat nga ulan sa porson sa banwa sa kawayan. Pag taas man tong tubig. Medyo halong-halong to sa amo nga mga malain nga lakas ang panahon, no? Sa amo nga tsimpo nga tigtulugnaw, tigilulan. Hampay gini sa kawati. Hampay gini sa kawatan. So, extra lang kapag halong, ha? Kung kagahon, oras sa kagabihon, ulaligmat ta. Pag may kalas-kalas, na kung may gulugarhom da, iruhan na lang. Hindi man. Wala lang, ikuson lang. Oops! Over the backon. Out of road ka, iskerda na. Antes ko gali malipat, kanya ko lang happy birthday karong adlaw kay Toto Ken Tenerife. Si Toto Ken Tenerife, isa sa mga tagyan ni Sangkwan, sang Sakada Resto Bar, sa may 9th Street, Lacson. Sa ulog isang birthday karong adlaw, no? Nakundo ko damo sa mga ka-births ni Toto Ken Tenerife kay birthday gali, no? Gabaha ang litson mo. Mga sipod sa Sakada ti gabaha. Gabaha man ang ilim, no? Happy birthday kay Toto Ken Tenerife. Bata ni nito kayo Eric Tenerife. Sa batagiya sang Sakada da Restobar. So enjoy the mga barkada ni Kuan Toto Ken Tenerife sa iya birthday karon adlaw. Happy birthday Toto Ken Tenerife. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! May pa ko katapos program si Action Fred Arinaw. Grabe si Action Fred ba? Ang programa ni Action Fred kaya pa sa kagahon. May pa ko katapos program arena siya. Purti ya kapisan si Action Fred mo. Ha? Ay, purti. Amo ng abilidad ni nung Fred nga daw bulubudlay kung isa sundon gid. Si Pablo ka program ka pa imo di. Wala ka pagkatapos arena saya programa ya karon pas kagahon. Ay, purti. Ayos! Action ng Philippine Standard Time. Alas 10:05 na. Dasig sang oras, tama? Sige. Check tayo nga to sa nanay nga patrol to, Cruiser Patrol. Kamusta ko tayo paglibot-libot ni Action na Eden Thea Abuso sa Bacolod. Uy, kuha na sumbong Korpyo na, ha? Korpyo na. Kasi lipat ka mo, ha? Korpyo na. Balon tayo sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot karon nga gabi sa mabulubog na nga tiyempo sa Miyerkules na edisyon sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Eden na boss, sa report, observation, Action Eden, good evening. Mayong gabi, Actionary. Naya mo na yan kita pangita kung intro. Amo na. Damawasaag, Blau. Damawasaag ang Night Patrol. Amo na. Ligay, liwat. Ready? 1, 2, 3, go! Hindi, introduce mo ko na yan. Ari sa Action Eden, Thea Abuso, sa report, Action Eden, pasok! Good evening! Daw Balitang Bayan, numero 1 lang ba sa Action Radio? Ano? Hindi mo. Ano? Balitang Bayan, numero 2?
Ambutsing mo na yan. Action na Eric. Yes. Temprano pa si Action Fred. Kaya ba si Oo. mag-curfew Hansa? Ay, tuod no. Alas 10 mo lang curfew. Kaya ang curfew hasta alas 4, no? Alas 5. Alas 4. Alas Alas 4 man gasugod ang iya dahil nga program. So may rason siya nga nagtimprano pa sa. Perfect. Amo ginaya bala ang dating kay Action Fred. Gaway ko din mag-guest action din eh. Tuod gali. No, di ba, no? Correct, Kahit correct. alas 4 yung program, kung Oo. magbiyahe, salin sila balay 3:30, basi nakpon siya, kahit hindi pa tapos ang curfew. Tuod, correct. May Oo, tama po ka. ginaya, grabe, law-abiding citizen, si Maninoy Fred. Maninoy, gapamati ka da sa ako. Ara siya. Perfect, namiani ko na. Ah. Li lang na kay Action Eric magbanwa, kag ihambal ang gusto mo ihambal sa imo ihada. Masi wala may iparayag naman siya sa iya ihada. Perfect. Pero ang sitwasyon sa Action Eric, especially diri palibot sa syudad sa Bacolod, do katauhay lang, hindi ka mag-expect na may ara sa mga aksidente kag insidente nga nagkalatabo subong nga adlaw nga sa aton yun na ibaluan nga report do pito gito Action Eric, no? Ang tapuhay nga nadula, ti isa nabalaan ta pa lang na ha sa insidente pa lang nakag-aksidente nga nagkalatabo, diri pa lang na sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental abe. Pagid kung tanawon ta mga report man sa bugos nga Pilipinas. That's why Action Eric hambal nila hindi mo gid mabalaan kung saan mo ang imo nga swerte. Correct. So dapat you only live once kuno, that's why dapat ma-enjoy ka gid. Correct. And bisan may ara sang COVID-19, enjoy mo gid ang kagalingon mo, pamati gid sa Action Radio Bacolod. Okay lang nakisa magpulaw-pulaw ka pares kay Sir Asher, nagapulaw gid sa Action Eric, pamati gid sa imo. Ay, tuod ka. Dugay mahambalya kung wala nang guro COVID, nagbisita na da siya sa imo. Actually, antes ko malipat, kaya birthday buwas ni Police Major Romeo Vargas sa Himamaylan. Ay, maninoy ko. Maninoy mo na gali, oo. Sige, i-greet na siya tomorrow sa pinakanami gid Yes. nga greetings. Ayaw Mabuka, ginalipat like, kay dugay, base dugay. sa manami mga greetings saya basi makapaminsar nga panyagahan niya tabuas. Ay, perte, bisan layo na himamaylan niya may series ng subong nga biyahe. Ang isa mo bakit ka maninoy ka monitor man subongo soon to Sino be naman? si Army Major Lance Medina. Ay, maninoy, ang lechon na nakamusta. Hindi ka kayo malipat sa litso na yung mono ha. Oo, ti hambal ni Maninoy Medina, danagambal siya nga sa kasal ko pa kuno. Ti do kadugay pa to Sa yan. Disyembre na lang abansi ah. Oo, sa December, Maninoy. Palanguya lang na. Palanguya lang danay ang baboy. Pwede mangguro. Gayong yun si Police Major Lance Medina sa opisyo mo. Maninoy, una lang kami makita ay isang baboy. Dasol lang tayo kita. Kaya wala pa kami kita ay, pero maninoy ko na siya. Ang una yung mga baskugan ni Action Eric, mukha namin, wala kay tihambal nila, hindi ka na bala pwede kapag hindi kung i-invite ka bilang maninoy, abi, o kung maninay. Hindi ka na yun dapat mag-indi, kay Butsilingon, ginasaligan ka sang ginikanan, nga kung ano man matabo sa ila, ara ka matatap sa ila kabataan, o kung sa ila, ibang nga pamilya. Na, di ko ngayon ko si Maninoy Medina sa Madinoy sa kasal. Siya na nang bahala. Sus. Na Maninoy na. Okay, ayada. Basi may mga kadutaan. Basi wala madugangan, ha? Ti pro buwas na panamiton mo ganyang greetings po kay Police Major Romeo Vargas. Oo, numero 1, kung nga Maninoy, yaman tayo bala buwas. Kaya ma-vocalize ko danay para doon kanami, gid bala sa akong greetings. Kasi sigurado ko mabatian niya na buwas ang greetings mo. Kasi nga, hapitan ko si Action Edic kay panyagahan ko bala. Ang ang isa ko pagid ka Maninoy, hindi kid niya magpabiti, no? Police Captain Jun J. Libag, good evening. Arasa. Kung aga, ara man na sa bala, kung asta magabi, ara man sa nagapamati. Kaya ara si Hada, yung mga nasubaybayan niya ang tingog ni Hada, ya? Amo ganing hambal ko, diba si Maakigan sa karon nga sige na nasa Katanaw sa Action Radio. At yari na nag-response ako Nya regards lang ko na kay Hada Preya, Major Romeo Vargas. Naara, Maninoy, watch out pamati kagid buwas aga ha. Kay sigurado hindi kagid ka pang hindi.
Hindi ka pang hindi. Depende na lang na sa imo kung mamati ka. Para kung mamati ka, hindi ka pang hindi. Kung hindi ka mamati, at least may rason ka nga, ay, daw, wala ko nabatian. Pero, igrita kaya ha, tomorrow lang, sang happy birthday. Pinaka namin, actually, Action Eric, may TF ko na iya, magkanta ko, mag-greet ko sa iban, happy birthday. Lain na nga istorya mo, kay ti, syempre, kabalita lang taya. So, kung may sideline nga, happy birthday greeting, lain na nga istorya. Pero kung mo kay Maninoy ko, may discount lang. Sa bagay, si Major Vargas at sign on to sign off pa na eh. Amo kay Action Eric, halin para iya sa diin na siyang istasyon, ibutang niya dari sa Negros Occidental. Dalayag na iya ang 684 Action Eric. Sa diin na magkanto. Mapa-radyo man, mapa-Facebook man. Sila na ni Maninoy mo, Junji Liba. Sila gina Action Eric, sila nanday Maninoy, Major Albert C. Sila ni Maninoy, Captain Josette Catonina. Kana. Perfect si Ila. Wala gina sila gapabaya. Gani. Ara gina sila pero may gapamati. Idugang ta na lang si Maninoy, Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, Lieutenant Colonel Norberto Barnizo. Ini ko Disyembre, di ko gini ka pangalot sang pamaskwalin sila mo. Pero tiwala na ya. Subong ko naman balila ang mga mga hinablos, mga ihada ko nung gahatag sa mga Maninoy. Amon ako no, sugot ka man. Ate okay. Ate, di ba do iado ta? No? Okay ada. Okay ada. Maninay mo ko. Maninay gali maninay. Okay mo na. Dito ko sa wala namang maninay ko tawag si mo yada gid eh. Di kaya ang subong niya ang ihado kag ihada gahatag ti sulion ta subong Si JM, tiara na si Caitlyn matag si Iyay. Ay, tinano ko. Ikaw wala Action Eric, pero may kita di karon maanhan nga. Nagtulog si Bisyak. Kung naman dumduman ko sa dayon. Kada ako di gani ang duty gani. Dugay mabigwasan niya na ako. Dugay lo ayaw niya na ng tsura kung nagagawa sa screen. May nag-isa pag-idho, good evening Action Eden. Kung nagpaparok-orok, ang lolo mo, Nonoy Manggub. Lolo Concordio pag-idya. Lolo Concordio Nonoy Manggubat. Tito lang Tito lang ito para do ka Tito ka astig. Tito katigulang na karon kung lolo Nonoy. Oo, lolo Nonoy. Walang lalayong edad namon. Nonoy lolo Nonoy Loy. Ikaw rin ang Loy panin katigulang na mo, di ba? Hindi na lang pag tito na lang. Tito Nonoy Manggubat correct. Nasugot na siya nakabali lolo, so i-adjust na lang. Sigurado, ari ni sa subong nagalibot-libot man syudad sang Bacolod, pero tiyang iba na Action Eric na nagahingagaw puli. Makasakay ginakay manong Nonoy. Gani man. Tito Nonoy kung magpauli na sila. Yes. No harm na iya kay ligawon niya ka pa na istorya. Istoryahan niya pa kana kung sino mga mga angkor sa Action Radio. Kana. Itaog mo, avid fan ka na sa Action Radio Bacolod. Yes. So, salamat gid Tito Concordio. Kasi syempre Action Eric sa tanan tadaing nga mga OTTG members nga ara ginagabulig sige kung wala guro subong COVID-19 Action Eric damo naman sa mga gatherings no sa aton nga dira sa OTTG naton sa iban pagid nga mga sa Energy Fans Club ta dira. Kay may ara kita Energy Fans Club Action Eric mo salamat gid sa ila kay kung every time ganit may mag-away sa aton do sila pa ang maaway in behalf sa aton. Hindi lang pabay ilang da sila kay ara gina mga bashers to make us strong. Wow. To make us strong. Amo ginay sa Action Area. Pares ang tiyempo subong medyo do hindi na siguro ni mag-ulan kay may mga bulubituon naman. Ay salamat. Galing kay hindi naka-date ang iban. Pares kay JM hambal siya binga Caitlyn. Ang bituon kwaon ko ihatag ko sa imo. So hindi pwede kay may
curfew. Yes. Chat-chat na lang danay subong okay lang Yes. man na. Ara. Pero hindi ka lagaw-lagaw. Sen sa naaw ang kalangitan subong. Although medyo pulupaang lang. Balaan lang ni karon kung may ara sang ulan-ulan makabulig tani sa para preska nga tulog. Yes. Kag hindi gasto sa kuryente. Pero ari kabataan nga ari pa dito. Wala ta. Hindi sa magpalapit kinadlok sa curfew na puli na kamo. Iloy ba? Puli na. Labyan ta sila Action Eric diri sa may New Government Center bala do apat sila ka mga kabataan no? I'm sure menor de edad ni sila ari pa di sila yan nagadaganlagan di sa NGC ground so Okay, balik ka na si Action. Hindi na buso. Tinlagan-lagan mo kundi kakaskid ang imo signal, no? NGC kasubong. NGC subong to huwag kita movement. So, bisang gurudang karanaan dati. Uy, sirado na guruda. Action then, please come back. Makitaan ni sira karon sa mga nagabantay di sadya ginilag sanay sa ila Action Eric mo kay wala lang sila yan wala sila labot ang iba niya wala pa sang face mask. Calling the attention sa mga ginikanan sang sining mga kabataan. Kasi wala pa nakapuli sa inyo abi si Kopa nyo na ni. Kaya riga pangampang pati sige lagsanay pa sila yung Action Eric do. Dira. Oo, galagsanay pa sila ya. Aba. Do nahidlaw na lang kita liwat sang new normal situation pa diri sa NGC nga usually may san amo ni oras. Ni ara nagakulo camping, may mga naga-date pa. Gani. Open pa ding mga kalan-an Action Eric mga ilimnan diri. Ang iba nagapaliwaliwa galing kay subong na anara naman yung pagka before alas 10 or alas 10 na gani. Dapat ara na sa tagsa nila ka mga panimalay. Kaya tinanotice naman gani. Do matamat ang Action Eric kisa wala nagalapaw 50 gani mga violators naton nga matakpan sa curfew every day. Wala nagalapaw kay tinaanad naman ang iban pagkalas 10 na ara na dapat sa ila balay. Pero sang una bisan ka lawig ang litanya sang ila iloy mambal sila nga hindi magpag-ipuli. So aga sila gapuli. Importante sabto nila ang nanay. At least wala ko nagabihan puli. Correct. Kag temprano pa ako nagpuli. Kaya alas 6 pa lang sang aga. Amo na lang mga subong ang mga iloy medyo tulotawhay. Kay lang ang ginabantayan lang nila subong ang ila naman ref. Kumbal sila nga, ay ka dumag-o ka lang kakaon, nga nagkaon ka naman, wala ako di ba la kwarta, nung pangumpura. Kaya man, ang mga kabataan, ara na lang gatiner, Action Eric, sa ilatag sa ka mga panimalay. Ang iban gani, nagamat-amat naman change of attitude. Nga ang iban, wala na nagatulotambay da upod sang ilang mga barkada, bisan sa mga eskinita lang da. Pangunti id naman subong ang aton nga kapulisan. Yes. Kaya bisan mga eskinita, Action Eric, subong yun na isa-isa naman ginaliyong para man masaway ang aton sinimal ka-aksyon nga wala naga-observe sang proper health protocol kapag suksok sang face mask kag pagpabilin sang social distancing para hilway kita tanan sa virus. Baw, hambal ni Sir Armando Cabiles ho. Ang liyadamo, pulis nga maninoy mo ba? Sano, wag kang mag-alala, sir. Ara ka sa listahan sang maninoy ko. Maninoy Armando Cabiles dira sa Canada. Yes. Retired police man na. Ay, tuon. Oo, dati nasa BCPO sa Traffic Division. Wow, bongga. Tiya to hayahay na to siya sa may Canada. Yes. Tiya mali gusto yun ako nung magpuli. Sigurado, kung na magpuli, nasa may pasalubong na sa imo. Kahit soon to be maninoy man. Di, maninoy, ni siya subong arin sa listahan. Before pag ini-Action Eric, kinamangkot ni sa gani sa size ang tiil ko. Dala na lang remind niya, maninoy Armando Cabiles. Kamusta ka sa Canada? Size? 6. Size 6. Ang ibar ko na ka mga ni maninoy ka pamate, okay? Liwat. Size 6. Ang akon hawak, size 27. Ang favorite color, blue. Kumplito ba? Ano pagin? Amo gina. Daway naman, okay na. Pwede na na. Ang size ang akon nga sing-sing, size 6 man Ang gayelo lang Grabe gayada. Basi tagaan ko nila color pink balahaw. Gani, kag basi puti, blati pigaw na.
Oo. Yellow ang kolor para daw bulubog Yellow. at. Oo, gusto kong do prescription Eric. Ay, hindi ko mahakyaw ang kamot ko bala. Para sa lang sa hindi mahakyaw ang kamot kang ulo ni Action Eric. Oo, sila-sila ni Action Art, kag ni Action Rex. Tingala ko, pero mila ni sila yung duko yaman. Nano, kapakita ni sila piso. Tiperte gali yung ilay ang mga kwanya. Sa ila ka mga liugan. Mayo lang niya si Papang Nixon, medyo duko-duko lang gamay. Kaya do silver lang niya mo. Do medyo hindi lang silak mayo bla. Tapos ginatago-tago, ilang pero kisado ginalibugan yung ulo ya kung paano yung alsahon. So do ka bulubog ka. Ang yatiel. Ha? Yatiel? Hindi sa ulo, sa liog ba eh? Nano, mayo lang ani. Ha? Abi ko tiil. Pagline ako sa tiil kaya ba si igot sa puno. Dong manok lang dayon. Ate ang bali Sir Armando Cabilis ara dayon. Muna iya maninoy. Muna iya matik. Oh, sino pa kita mo pa maninoy hambang nila lauya mo ni. Hindi, balista pa ko tani nga maninoy hindi na lang ah. Kadamo gali sang nabalaan niya sini. Gani. Ate, amo na di sa Action Eric ang problema sa aton mag-report kay damo ta permi mo maninoy. Kag damo gid Action Eric kay nagano gid yan seryoso gid bala nga gusto gid nila magmaninoy pero dason pa to mga 5 years pa o kung hindi ka mo kahulat maninoy na lang sa kwan isa bunyag mapabunyag na lang kuliwat ako ma-adjust sa inyo nana man okay lang man nagororo bisan nako Action Eric pwede lang kapabunyag liwat lainon ta lang pangalan ta gani pero hindi na sa kasal na lang Ha? Kasal na lang. Kadugay pa to 5 years pa to ya. Sino bala? Diba si magmahal na lang lechon, hindi na ako pagtagaan ni Maninoy Medina, sino to? Lance na. Ara na, matik na. Ate, sige basi madugangan, basi magduwa kay 5 years. 5 years so dadako pang chimpo yung magkwan. Magtipon-tipon. Mo ginabala Perfect. Kaya amo na ding lingaw-lingaw to sa Action Eric. Kaya pilang nahot na lang ka mga pribado nga salakyan ho. Nagahingagaw, puli. Puli na guro. Oo. Ang iban mga van man Action Eric. Kag may ara pangalan sang mga BPO bala Action Eric. Mga ginapang dulong sugat man nga mga employees diri sa BPO sa mga call center naton. Kaya may ara man sa mga graveyard shift. May ara naman sa mga tigpalauli na subong nila. Yes. May iba naman nga daw subong lang yan nakapauling, iba na Action Eric ng mga empleyado nga nagamotor, wala kay tikagina, medyo todo-todo ang ulan, kag dulo-danlog ang dala, nagapahuway-huway sila danay sa mga gapasilong-silong sila. Yes. Kaya mo na ang kontra lang Action Eric sang motor, no? Nami lang tani kay makalikaw-likaw lang na sila galing kay ti mag-ulan-ulan. Okay pa na ko nung tagiti ang init kay makakuan pa sila, makapuli pa rekta abe. Pero kung mag-ulan-ulan ganito budlay gid kay basi kung magsulay sila sa ulan pagkabuas nga adlaw magsiburo sila ka maghilanat do kululbaan. Kay ti do subong palaligban Action Eric dahil sa magambal ka lang do sakit ang ulo ko ha do gainit ko ha din ko to gani halin man sinong naistorya ko nga mga tawo man. Ti do malibog ang ulo mo kay nakulbaan ka naman kag ti umpisa naman Action Eric sa ginatawag nga papraning. Kahit tinakulbaan ng tanan, mahamba ka doon niya, ay, may PhilHealth ko gali, no? Basi balaha. Pero tiya man Action Eric, wala man sa may madula kung mag-extra halong pag-ed. Kaya mo nakambal sa iban, misa nag-extra halong ka na gani. Kung ang sugata mo, wala gahalong. Wala lang yun sa gihapon. So that's why, tatod ng mga ka-action, halong-halong lang gid sa gihapon. Face mask, face shield, sulit-sulit lang ni naton pero dapat hindi na gid malipatan. Maintain lang sang social distancing. So, Action Eric, ang so far hipo subong tawhay gid ang palibot sang syudad sang Bacolod. Kamay pa kag titayuyo naman Action Eric, magnubo pagid ang ma-record nga kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod sa Negros Occidental. Kag sa bugos na lang Action Eric nga kalibutan para matapos na ining away naton kontra sa COVID-19.
Batayan ka lang, Action Eric, ang detalye sa aton ng mga balita na tipo naman sa BCPO, Action Eric, sa aton pagpanumbalik. Observation report sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kinaksyonan din po sa live report sa Patrol 2. Balikan ta lang sa aksyon natin sa iya sinidugang mga aksyon balita sa later part sa atong siring pagpangalaga. Ang balita na aksyon natin na po sa giradurong sa Kaluman sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabuli gini pabakot sa atong siring immune system. Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ang inyong mga porso sa atong siring pagpangalagad giradulong man sa iyo sa Kaluman sa Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! may gabi lang sa kay Parit Armando Cabilis. Kinatami lang ang iya pamilya diri sa Bacolod. Si Mrs. Abilinda Carrera kag si Mr. Itong Carrera, no? Dara sa Lisares, Barangay 39 ga monitor man sa ato na si Bibing Dagia Bautista. Otoy man kadlaw si Madam Iboni Botserwa. Ay kasakit ang tiyan ko kay Action Edin. Hiling ni Iboni Botser sang Germany. Rose Gibara, mayang kabigid. Manan dara nga pagpaurok-urok. Joanny Mel, happy listening. Roberto Lamis, mayang kabida si Mosera. Kami ako mandara si Jobit Lombre, si Benji, si Victor Lombre, Mary Ann Lombre, Florenda Lombre, Tanan, sa Hacienda Consolacion, Silay City. Alina kay Fernando Lombre, ang Panamyaw. Mami Elsa Veri, Bradje Dilag, Toto Boknoy, good evening. Si Janie O'Caesar, good evening.
Sakay Leili Orsos. Daw ara siya ka paurok-urokin siya ho. Pamati. Maman si Nats Parcon Ligarde dira sa Mandawi, Cebu. Katamya ko lang dira si Izra, si Niji, kag si Jeho Tambok. Kapamati gid sa programa siling ni Kokoy D. Kokoy D, mayang gabi. Manadala nga pagporok-orok. Sakay no si Ibokda. Renante Esparagosa. Rhea Ronas sa Kuwait, Araman. Manadala nga pagporok-orok. Mr. and Mrs. June. Kag Pretty Mahilom, mayang gabi gid. Kay Sami Roger Awingda, mayang gabi. Kay Bobby Muñoz Santalisay, happy birthday Mr. Bobby Muñoz Santalisay. Alexis Wingwing Torre dira sa UK. Kami ilang pamilya sa sa Valladolid pag sa Paranaque. Dahil na kay Toto Alexis Wingwing Torre sang UK. Sa Pulo Pandan nga monitor man si Reynan na formasyon no. Kag si Oli Prado Gargaritano. Pa-check attendance lang Sakay Anadilia Torres siya, may gabigid. Kag sakay Alex Montesa. Kamay lang dira nga pagpaurok-urok. Kay Emmy Esmeralda Dolido da. Good evening. Sige, i-check na ang mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Happy birthday gali kay Manang Hilda Pahilanga sang Pahanukoy. Namon dira nga Bausi head sang Pahanukoy si Manang Hilda Pahilanga. Happy birthday. Ayos. Unang report live gikan sa Masyudad sang Cadiz. Standby San Carlos, standby La Carlota. Unang si Axel Roger Gutid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Axel Roger Gutid. Line number 1 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, action na rin may gabi sa mga aksyon sa karon nga gabi, mga balita gikan diri sa norte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Sa pila naton ka mga balita sa nere kung naunta ning update sa COVID-19 sa siyudad sa Cadiz kay may ara nga nag-positive na isa naman kag patient number 145 na ini kay madugang ni siya kung tani isa sining 12 kahapon, dugangan isa 13 na. Wow. Out of 145, 13 ang active. Pero salamat kay hindi lang 13, hindi na 13 kundi 11 na lang tungod kay may araman nga naka-recover action ereka. So sa mga nakamangkot ining COVID-19 confirmed case number 145, hindi ko ni sigurado kung amo ni siya ang empleyado sa City Assessor's Office. Okay. Dahil wala pa nabutang sa ginpost sa Biliscan de Subion Calisnon. 55 anyos ini lalaki kag residente sa Barangay Tinampaan. Kag ini siya nakabatyag sang Hilanat sa September 29 pagka October 1 naga-off and on na iya sining Hilanat. Kag ini siya ang admit sa hospital sa tong October 5. So, pag-admit siya sa hospital siyudad sa Bacolod, swab test siya October 6. Kag subong adlaw October 7, nag-abot ang resulta positive. Ang duwa naman nga naka-recover iya action erect na ginapasalamatan ta kay naka-recover ang patient number 134 kag patient 135. Ang patient 135 city anyos nga bata nga lalaki nga close contact sang patient number 137 kag residente sa barangay Zone 6 asymptomatic. Ang patient number 134 nga naka-recover mo may 2 anyos nga lalaki frontliner kag residente ini sa barangay Zone 3 siyudad sa Cadiz, ini siya asymptomatic man. So
ang amon active na kaso diri sa COVID-19 out of 145, 11 kay man dani 144 lang ni pero nagdugang ang isa 145. Kamay 12 kaming active ngaraan so 13 galing gibuhinan man sinisang duha nga naka-fully recovered na so 11 na lang action direct mo silingon nga mas nagadamo-damo ang naka-recover kag ang naka-positive naman nagahinay action direct. Mahitali ko naman rin permit trending at maubos na ang mga aktibo nga kaso kag ang tanan dapat magmahingin-mahin na lungon. Sabahin sa City Assessor's Office na interview naton si Dr. Maria Victoria Ibanez nga hindi pagid ini maka-atag sa serbisyo sa mga nagsinanglan bangod kay until now haling kahapon lockdown ini sa gihapon actionary. Para ligin po siya lang naman pwede conception kay isa kontliyado nag-consider naman suspect. Pag-ised naman pero until na wala pa man yung assault. So para-safe na lang tanan temporarily close nilalit ang faction sa city association. So lato-lato ang pakabuyan ay mag-negative, no? Kaya magkamunod no, mag-negative sigurado makamalit sila sa dilaman na pag-serbisyo. Kung negative siya, ito ibalik mo sa servisyo tanan. Okay, sige. Hulat-hulaton tali kung mag-negative siya, pero may bago nga nagsulod do. Kaya balita to, empleyado to, mga 54 years old o 55 man to. Pero wala pa tinabutang. Di mo na sila bila nato ng sunerika kung halimbawa, magamusin na iya, lockdown ang isa dari ka talatapan o kung isa dari ka biloging opisina kung may magpositibo ay mataka nagasiling amo ni siya sinaban-laban ako ang olobraho naman kasi kinamo man sa mga dira aga mga co-employees sa sulod nga posible iga swab test man kamay pa nga hindi lang ini siya kag lain ini iya nga pasyente aksyon ereka. Sa dugag naton nga balita sa aton sini nga mga police report sa Ciudad Sangis Escalante wala pa Japon sa bisan person of interest ang Escalante City PNP nga matumon sa sining pagpatay aksyonerek sang isa ka senior citizen nga tigin lotang mismo sa sulod sang ila sini nga puloyan samtang nga nagapreparar sang panyapon ang iya sining asawa sang makabati inisang lupok ining pagpatay sa kay Warlito Pabuaya Katubig 65 anyos kag residente sang sitio Hinagupitan sa barangay Janay Ciudad Sangis Escalante apale kay inalanggit sang aga na baton man sang pulis ang report pero kagabi pa sinipasado las 9 na tabo ang insidente. Mga alas 9 sa aga naman nag-proceed ang kapulisan dito sa area agad nga mag-investigar sa sining kaso podman sa kay Police Major Hiljan Dispi ang hepe sa Escalante City PNP. So sunod sa report nga ang nakuha nila dito nga basyo sang bala amo ang basyo sang 12 gauge shotgun kag anya iko siniti ara sa lawas kay gitunaan sa iya sining kamatayon sa interview na ton sa kay Police Major Heljan Dispi ang hepe sang Escalante City PNP sa iya sining ginapahayag as of now, undergoing investigation. So, una nga, identify din yung suspect sa pero sa kay si Warlito Pabuaya. So, dito sa barangay na kanina tabi ini nakita sa boundary sa barangay Pinasugasan. So, kung siya naman ini sa kanyang area. Okay, balikan ta si Action Roger Gutib nautod ang sining alin niya agin interview mo si Police Major Despi ang hepe sa Escalante with regard sining paglutang sa ka persona dito sa I think barangay Janay no siyudad sang Escalante no. Balikan ta ang signal ni Action Roger Gutib. Standby sa San Carlos kag sa aton sining Central Negros correction sa Percival standby. Balikan ta liwat ang signal
ni Action Roger Gote. Action Roger, please come back. Yes, Action Eric Note, amo na ang Action Eric Note sa subong ang kapulisan pangabay man kag pangayo man sila sang bulig bala sa mga nakaibando abi base may nabalan so sila nga krimen nga makabulig man para sa investigasyon kaya until now wala pa gid sila sa may makuha nga kung anong motibo na sinupas sa kay Police Major Region District. Si Warlito Pabuaya wala man sa mga record dira nga sa ini siya may mga record sa pagpakabuso kay senior citizen naman hindi pa gid nila matumod subong ko ano gid ang rason kung nainigid sulod sila balay kagilutang sa among persona sa mo na yung mabulubudlay nga resolbahon nga krimen tungod kay luwat na korte kalayo pagdal sa lugar kay boundary na sang syudad sang Escalante kag subong man nining daw boundary na inay sa Batabu kaya kita sinerik mo Lilayo na gilini sa sini ang asawa nga si Los Biminda Pabuaya wala man may ginatag may gin-reveal sa ila nga mga sitwasyon o kung halimbawa mayara nga threat before pa ba natabo ang among insidente kundi nga iya lang sini nga gina-explicar nga nagapreparar sila nga panyapon sa babatian ang paglupok kag nakita niya sila nga bala nga dugoon kag naga hantusay na. So, wala gid makasalbar tungod kini nga insidente sa ginikaron para yung pag-ginaimbestigahan sa mga katapo sang kapulisan Action Erika. So, amo ang mga balita naton kag mga informasyon sa diri sa syudad sa Quezon Batulutaw-Hay man subong Action Erika luwas atong report nato kasi mga paaway lamang to. Okay man lang to kasi i-file man to kaso pero bibuyan to kung basi kung magutok man ang presyuhan. So gibuyan na lang siya kagibuyan man tong damang para nga ang damang makapaliwaliwa man kasi sila kapahibag ya. Para sa ila sini nga personal nga talipayan kag pustahan ay para makasugal Action Erika. Mga balita nga ito sinigitutukan kami sa Liscapa del Dia sa Mr. Jonathan Diaz dira sa may Jonathan Bacolod diya sa magman siya kay Totol Jolie na iba sangko nga nagpamatay siya sa may William Prias paring George Maptema kay Fiscal Maido kag Ma'am Linian Maido nga mo diri nga parol provision officer by the way buwas gali alas 8 may ana kami nga meeting sa parol provision kag po nga mga clients man Tamang therapeutic community meeting. So, ginapay malugis na ng mga client sa Tokamus Parole and Provision aga pa kag subog man ang mga parole and provision assistance diri sa may syudad sang Cadiz. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa balita una sa aksyon. Diri sa aksyon Roger Gote report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Roger Gote mga update balita gikan sa syudad sa Cadiz. Ang balita naman ng Action na Roger Gote giradurong sa
Tata Santero, kay Russell Silva, sa kay Opianga Negro, kag daraman sa Hong Kong kay Mercy Flores, kay Maninoy Mae, kay Maninoy Charis Salvacion dira, may gabigid, sa kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., dara sa may Purok Santol, Barangay Mandalagan, ga-monitor gid sa ato sila nga pagpangalaga. Kung nagapamati, gali dira si Kwan, kung nagapamati, dira bala ang initag-iya sang ATM Kalan Bank, si John Calara, no? Kung nagapamati, dira si John Calara, o kung sino man kakilala kay John Calara, ang imo sila nga ATM Card Kalan Bank, nakit-an dira sa may 888 Mall, nagliga nga simana, ni Police Staff Sergeant Ihado Rick Sumugat sa Police Station number 3, no? Kapamati dira si John Calara, wa alang imo sini nga ATM Land Bank sa kay Police Staff Sergeant Ihado Rick Sumugat sa Police Station number 3. Ayos. Sige, halis sa report na Aksyon Roger Gotib. Sa Ilohanta ang report live gika naman sa area sang San Carlos City. Aksyon Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Get well soon gali kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, pahuway-huway kati daw bag-o lang siya na operahan, no? Get well soon kay Sir Edwin Pineda. Ari sa line number 2 si Aksyon Stephen Presquito sa report. Aksyon Stephen, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, dayon no ang pagkuha sa swab test sa aton nga mga kapulisan sinilang hapon diri mismo sa aton na San Carlos sa PNP tungod sa itong isa ka police personnel naton nga nangin positibo. So sunod pa sa kay Dr. Arnel Lores Portuguese nga sa inilang hapon na initiate ang pagkuha sang mga swab test sa ila kag mahibala na niya sa masunod nga adlaw. So amo gani nga sa karon ang aton nga San Carlos PNP bang padayon sila sa ilang operation except lang sa department sa may departamento sang investigation section ang ginsirado. So normal ang operation sa aton kapulisan sa ilang mga functions sa nagkanilang departamento sa gihapon na Action Eric. So dugang pa naton nga sa lain naman nga dito sa may merkado publiko nag-continue pa sa gihapon ang kuha sa rapid test sa mga market vendors kaya wala pa natapos kag ang 11 nga nanging positibo Aksyon na Eric sa pagkuha sa rapid test ginkuhaan naman ini sila sang final nga bilang swab test para mahibalan gid o makumpirma kung ining 11 ka nanging na positibo sa rapid test nga mga market vendors may maging positibo ba sa gihapon sa swab testing. So amo ina nga aton na nga paaboton Aksyon na Eric i-update kung ano ang mangin outcome sa sining pagkuha sang swab test sa aton kapulisan kag sa aton nga mga market vendors sa karon. So naga-report dali update naton ini Aksyon Eric sa aton COVID-19. Naga-report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Presquito live report sa San Carlos. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito ang giradulo naman sa Kalman sa MyTC ay karang vitamin C na pidira sa kay Ma'am Eve Torres dira sa Barangay Maaw. Ma'am Eve Torres sa Barangay Maaw, Bago City.
paurok-urok gid mamati, no? Ang gabi actually Rick, ang mga ko tani first name ni Mr. Dilaraga nakakita kag nagdulong da sang station nga card holder organizer. Hindi ko siya makontak sa number nga ginbilin niya. Thank you so much. Okay daw ay ko dias ni man kay Mr. Dilaraga. Kasi makapamasyal ka di may time ka Madam Hermie Bacosa mga liag. Doy ko idea gid sini no? Basi ka pamati man si Madam Hermie. Kay Cory Bidaha da kay Hari Rama Hari Krishna. Paurok-urok sila gali. Alex Montesa da may gabi May Blasa, Jocelyn Arcibita Ulak, Ging Alip tiara na natamya ko na. Happy listening na kay Lydia, si Bulan Apo, si Sophia Samuel kag si CJ Alip sa Country Home si Stephen. Ayos kamati gid. Ali sa report ni aksyon Stepe Presquito Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival Villamor sa report. Aksyon Percival, may gabi, please kamin. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suking at nagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang Valladolid Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catonina, Chief of Police ang Valladolid, kag upodiri ang alert team, nagkandak sang operation against illegal gambling action Eric. Kagbitbit sini ang warrant of arrest sa mga persona nga gendakop sang aton kapulisan. Ang apat diri ginkilala sa kay Roberto Palma Gatilaw, 47 anyos, kag pumuluyo dito sa may barangay Alihes, Valladolid, Negros Occidental. Ang ikadua dire gindakop sang aton pulis ginkilala naman sa kay Anthony Emmanuel Abalo, 29 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo man sa barangay Alihis sa Valladolid, Negros Occidental. Ang ikatatlo, ginkilala dire sa kay Cristil Ann Zasu E. Flores, 23 anyos, dalaga ini, kag si kay ang ila Antipatia E. Hirimio, 40 anyos ang edad, kag pumuluyo sa gihapon sang barangay Alihis sa Valladolid, Negros Occidental. Ang operasyon Action Eric, ini sila gindakop sang aton kapulisan sa illegal gambling o kon sa PD 16 Auto Action Eric. Kag ini ang warrant of arrest may case number 20-053. Ini naman ginapirmahan kag ginpapanaog ining warrant of arrest batok sa apat, kag gin-issue ni Honorable Irene O. Bunghanoy, acting presiding judge sang 4th MCTC sang Valladolid, Negros Occidental. Ang warrant of arrest may pitsa sini September 9, 2020. Kag ini siya may bill recommended ang korte batok sini sa apat nga 5,000 ka pisos agud tuman sa ila nga kahilwayan sini. Karon ining apat nagpangatubang sang kaso nga PD 16 Auto. Mayong kabilang kag happy birthday sa ika-39 kaadlawan ni Honorable Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor, sang Vice Mayor sang Banwa sang Moises Padilla, kag sakay ang kabilang sakay Kapitan Chad Feria, kag Kagawad Jofred Sapanta sang Barangay Robles. Report live gikan diri sa Valladolid, Negros Occidental ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Percival Binamor. Ang balita ng Percival Binamor, giradulo naman si Sukaruan sa Santon Plus Coffee Mix. Mrs. Pablito Benedicto and family nagapaurok-urok gid pabati kay paring Kenaron Sagay sang Tokyo, Japan. Bawara pas paring Kenaron Sagayo sang Tokyo, Japan gapaurok-urok pa. Umuman si Rosario Cantilier, si good evening lang kay SB Henry Poscablo sang Isabela, no? Kay Remy Villamarso, mayang gabi. Nonoy Iliano, mayang gabi gid. Kay Totsi Polientes at Ginesa Matias Mendoza. Remy Villamarso, mayang gabi. Sa kay Connie Bakusa Poscablo, mayang gabi gid. Tamiyan ng si SB Henry Poscablo. Ayos! Nakabalik ang inyo sa patuturan when we come back. Balik ka report ni Aksyon. E din na po, so pagkatapos sa ato importante nga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sinsan anong nakahintangan, responsable ang pagbalita, kagaya na italak na, malasig pero sigurado, aksyon na may galak at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato papalagad. Inday Irene Millares may kabida. Kay Irico Laksamana, kay Lynn Binabo, kay Patlingraw Leonor Bryan. Nagpaurok-urok pa sila. Marlon Santos na may gabi ha. Kay Chuna Nabio. Balikan ta si Axel de Naboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo, aksyon, Night Patrol, Field Reports. Axel de, please come back. Aksyon na rekarestadong duha ka mga persona matapos aktuhan nga nagahampang sang tong 8/10 kay inasang aga sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Syudad sang Bacolod. Ang nadagpaan ang ginkilala nga sanday Albert Fabioso kag Richard Abada Lunsay, 32 anyos ang edad, kag residente sang Purok Kawatan, Barangay Banago sa mga syudad. Arestado man si Rolly Gumabras, 39 anyos, matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso naman nga paglapas sa RA 9165. Inigin serbe launa kaina sang hapon sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago, Syudad man sang Bacolod. Samtang naglambot naman sa 54,000 pesos nga bolor sa ginasuspetsohan Shabu ano kuha sa isa ka street level individual sa bypass operation nga ginpatigayan sang Silay City PNP. Launa man kay inasang hapon sa Antonio Luna Interior, Barangay Mambulak, Syudad Iyasang Silay. Ang nadagpaan ng kilala kay Elmond Escalona, 37 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Escalona ang walatan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsohan na Shabu. Preso karon sa custodial facilities ng Silay PNP si Escalona para naman sa nagkakaigo nga disposisyon. Balita din sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kinaksyon na din. There you have it. Ang kapugusan naman nga papalaga sa Aksyon at Patrol Program. Miyerkules edisyon. Magabalik ini buwas Huwebes. Las 9:30, top aras 11. Ato sa mga patrol, unit report sa aksyon nga napalaga sa Aksyon Roger Gutib.
Percival Villamor, Stephen Presquito, of course, Action Edwin Aboso, Action Papang Nixon Tahong, ato nga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center, Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong, Syudad Sambago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mong Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ay nyo alagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!